pumuluyo sa adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 29 na bulan sa Nobyembre, tuig 2019. 26 ka adlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 33 dias na lang ang nabilin sa tuig 2019, saylo na kita sa tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Ang iskandalo, ang nagagwa nga balita, ang mga isyo, batok sining ginapatigayon nga SEA Games nagapadayon, samtang nagapanawagan naman kag suno sa Philippine Southeast Asia Games Organizing Committee, kag suno sa ila chairman nga si Alan Peter Cayetano, House Speaker, handa sila at tubangon ang anuman nga mga reklamo, anuman nga mga kaso, anuman nga kapalpakan ang natabo sa unang adlaw sa pag-abot sang mga atleta. Ako para sa ako nustuman, kung may ara kapalpakan, ipaiway taanay ina. Nagpalayag naman ang grupo sinanagapatigayon sang SEA Games nga handa sila at tubangon kag sabton ang kapalpakan nga natabo sa una nga adlaw sa pagpatigayon sang aton sini SEA Games. Ano pa? Utatanta ni anay ang isyo, talupang doon tanay ang aton mga kauturan, ang aton mga atleta, pangamayuan ta nga makakuha kita sang bulawan sa anuman nga hampang nga patigayonon dire nga kita ang tagbalay sining hampang. Kay ang kahuy-anan sang amo nga komitiba, kahuy-anan sang pungsod. Ang kahuy-anan sang pungsod, kahuy-anan naton tanan. Gapangabay sila at tubangon ang anuman nga reklamo, at tubangon anuman nga isyo, at tubangon ang anuman nga panumbungon. Pabayaan tayo na, tapuson tanay hampang, pagkatapos ibalik kung may ara giman, dapat ibalik kung may ara kontrobersiya, kung may ara ginman ginatawag pinalapaway sa budget o kung ano pa nga mga isyo. At tubangon inaya sang organizing committee. Sa subong, gaupod kita sa panawagan, untatan taanay, patigayunon tanay ang hampang, buligan tanay, ipangamuyo tanay ang aton mga atleta, pagkatapos sining hinampang balik kita sa isyo. Amo na ang ako niya pananawan. Pabayaan tanay, kalimtan tanay ang isyo anay. Hindi tanay magpilak sa mga kung anong klase balita nga makahalit sa aton atleta, kag makahalit sa aton pungsod. Hindi nga balita naglabot na sa bilog nga kalibutan, mahuyan kita sini. Kag kung mahuyan ang Pilipinas, ang huya sa Pilipinas, huya naton tanan. Nagako naman ng organizing committee at tubangon kag sabto ng isyo. Palipason tanay, tapuson tang hampang, pagkatapos balbalon ta ang isyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang
kaibigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Ari na, lapit na lang Disyembre. Loan ka mo, may luyag ka mo patukuron, balay, o kung may baklon na kung ano nga importante nga bagay, ari ay, dasi nga pagproseso, nubo ang saka, para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sa construction kag renovation. Inapatigayon naton ang manubo nga saka dasi nga pagproseso Federleft Lending Corporation. Diin ini siya nahamtang ara lang sa second floor, Carmen Building, Lisaris Avenue, Bacolod City. Ining Federleft Lending Corporation, may mga satellite ini nga opisina nga pwede nyo kaduan. Door 104XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. Inang Metropole Lending Corporation bala sa corner Yongke Goria Street, La Carlota City. May ara man satellite nga opisina sa Dalan Mabini, Sonpordas, Talisay City. Subong na, nubo kayo ang saka kag dasig magproseso Federleft Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Jenson's Philippines Incorporated, namtang sa ATT Building, St. Vincent Road, Tango, Bacolod City. Nagapahibalo sila, may ara sila, second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019. Diin ini sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Dalang atubangan, GPI nga opisina sa St. Vincent Road, Tango, Bacolod City. Hiwaton ini, Disyembre 7. Alas 8 sang aga, tubtob, alas 12 sang ugto. Ang among aktibidad,
pagapatigayonon sang Philippine National Red Cross. Upod kita, pakwa dugo para madamo sang kabuhi ang maluwas. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Direya, upod ako sini. Sang plano, kagkabay pa nga pirmahan inigilayon sang gobernador Eugenio Jose Lacson. Iniblang dugangan ang bed capacity sa mga district hospital. Pagkatapos ang manami sini, hindi lang kay dugangan ang bed capacity, dugangan pa mga personnel. So ang silingon, madamo pa kita nga mga empleyado ang mapasulod sa mga district hospital. Isa ini sang maayong nga tikang sang probinsya. Kon pirmahan ni Gobernador Lacson ang plano nga pagpadugang bed capacity, kinanglanon ini sa mga district hospital. Amo ini nga mga proyekto, amo ini iya ang ginahulat naton nga dapat timuon sang aton mga opisyal. Ining ikaayong lawas ang kinahanglanon nga bed capacity sa mga district hospital. Dira sa Teresita Halandone Provincial Hospital, himuon 500 bed capacity. 300 bed capacity ang Cadiz District Hospital, Lorenzo Saico District Hospital sa Kabangkalan, pati ng Valladolid District Hospital. Ang among plano, amo ang dapat patigayonon, kadapat ligdaan gayon para mapatuman nga dugangan 4 bed capacity ang mga district hospital. Ang plano sa Bacolod, ti kundi Areo, ang 600 ni mo 1,000 bed capacity dire, ang regional hospital sa pagpatigayon man ni Congressman Greg Gasataya, amo ng mga proyekto yang mayo para gid sa benepisyo sang aton mga kauturan kay kaluluoy mo ang aton mga pasyente kung kaisa kung wala na lugar ara sa kilid-kilid lagi na paigdao. Kisa sa salog lang gani ginapinal na newspaper ti kaluluoy sa mga pasyente. Pagi sining pagdugang sa mga bed capacity makahatag ini sang maayong pagserbisyo sang mga hospital plus pagdugang sang mga personnel. Amo iniya ang mga proyekto nga dapat naton idusogid nga gilayon pirmahan ni Gobernador Lacson. Kay dako ang mabulig sini sa aton sini mga pasyente, hindi lang sa mga pasyente, lakip na sa luyag magtrabaho, dugang nga benepisyo, kag dugang nga mga empleyado sa mga district hospital. Amo niya, kampyon nga proyekto. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, report
Master handa sa serbisyo. Kahapon, karong pig sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na para sa kompleto nga kaayong lawas. Ang DTX 500 pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa inyong mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Nagamonitor ako kay Aksyon Brian Morden sa iyagid pagkadto sa isa ka insidente sa pagpatay sang isa ka liba ka tuig nga ang responsable nga naghimo sini iya-tiya. Samtang nagamonitor ako, nakapinsar ako nga ining tiya, hindi ko basi kung wala lang mapalantaw sa doktor, basi may diferensya ang iya ulo sini. Kaya hindi ni buluaton sa gusto pinsar mo. Ang 5 anyos nga bata, lumsan mo, pagkatapos silabdan mo pa ang pribado nga parte sa lawas para posible patalangon nga kunabi ginlogos o kung ginimuslan ang bata. Sa uligin ako sa tiya nga siya ang nagpatay. So nabutang sa pinsar ko, hindi hustong paminsaron o kung siling sa mga malambas sigin sudlan panulay ang utok sa tiya. Ano ang rason sa tiya? Nga ginimo yan sa iya hinablos. Ang rason sang tiya, hindi siya makagwanta sang yaguta, pag-away sa bata sa iya, pag-insulto kapag bato sa iya, nga hinablos, kag pagpilak sa pila ka mga tinaga.
Ang punto diri ka simple lang. Matuod man ini o kung hindi ang palayag sang tiya, may leksyon man kita nga makuha. Dina ako na to, di may diferensya, basi sudlan panulay, sa lagin man, sang tiya, hamakon mo nga, sa mula na, lumsan mo gigapatyon nilablos mo. Ugaling may leksyon ako nga nakuha, samtang ga report si Action Brian Murden. Ano nga leksyon? Nga kung kaisa, ang akon na lang niya, basi kung makalabot nini sa mga ginikanan, nga ang kabataan, tudluan ta sa gusto nga batasan. Tudluan ta kabataan ta, nga magtaha sa magulang sang saila. Nadula na nimo. Kaya kalabanan sa aton, ang bata gamay pa kung makapamuyayaw, sila sa ginikan, baka namis ang bata ko ba? Sa dukatag maghambal ba? Hindi pitla. Ina pamuyayaw ang hambal sa bata. Imbes nga tapnaon, daw na-enjoy sila. Natudluan nila sa mga binastos ka tinagakag magagaginadlaw niya kampyon no, amak mo, tigda bata ko. Pamuyayaw na nanginambal sa bata. Kung makahimo sa lang bata, ako nakasaksi ako sa isa kapuluyan, may yaya bla, ginlampusan ang yaya sang bibiron sang bata, siling sang ginikanan, tamo bata ko, gamay pa, kugsog na o, kabalo namang lampos. Ini nga mga batasan, hindi dapat turiraon. Wala ko gasiling, amo na ginimo sang 5 anyos, ang ako niya, likuliksyon nga nakuha ko. Nga dapat gamay pang bata, pentsindihon ta, salang ginahimo nila. Nadula na ganing bata, subong, magsulod sa puluyan, may edad na gani, labayan na ginikanan. Bisan respeto, may gabi, kagabisa, wala na. Ang panawag sa ginikanan niya, siwanggo ka siwangga, na wala na gid pagrespeto. Ang buot silingon, ang punto ko sining natabo, samtang palayag sa Action Brian, may mga bagay ako nga napinsaran nga dapat tuod. Ibalik naman bla ang pagrespeto, kabata tudluan ta sa gusto. Hindi kay kung mamuyayaw, do dayawon mo pa. Kung makasakit na bata, do kampyon pa, kay kabalo namang lampos. Hindi ako komporme sini nga pagbinatasan. Kag paintsindihon ang bata, bisan yaya na siya, bisan sino na siya, basta magulang sa ila, respetuhon gid. Amo ina ang kulang. No, amo na mga leksyon bla nga nakita ko. Pero sinisatiya ay nagsiling nako nga iniya sala yagid. May diferensya o kung ano nga utok nga nagsulod sa iya nga utok panulay nga pinatay yagid ang iya sini hinablos. Sa kagamay nga rason kuno nga ginabatuan sa ginabuyayaw siya sa iya hinablos. Amo na nga nakalambot ako sini nga isyu nga dapat matuod tudluan ng kabataan sa husto nga pagbinatasan. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod
mga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la City 4 na standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon